Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw, Huwebes, Pitsa 23 na, bulan sang Enero tuig 2020. Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Baliros maghatag 200,000 sa strain sang coronavirus gikan sa Wuhan City, China. Suno kay Health Undersecretary Eric Domingo, nagasuksok sang mast ang mga otoridad sa airport nga nagabantay sa thermal scanner sa NAIA. Tanan nga pasayro halin sa China, kinahanglan bantayan kung may hilanat o kung ano nga sintomas, kinahanglan i-kwarantina para masiguro nga hindi maglapta ining virus, ining coronavirus dire sa pungsod Pilipinas. Purting China, no? Ang mga pamalatian na nagaduging dito sila pungsod. Di kon magbalakasyon, mga turista kag iban pa, nga magsulod diri sa pungsod Pilipinas, kinahanglan ipasiguro gid hindi kita gusto nga maglapta ining kagaw diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Good morning, anay. Sa aton sini nga mga plantador, gamay ka man, dako ka man nga plantador, are ang aton maayo nga mensahe para sa pagpatin-ad ninyo sa inyo pagpatubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo. Sulod sang 35 tob-tob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo 6 kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga ay unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalagko sang puno, putas para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang 6 kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini. Magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang babakal
sa inyong suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unit complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Kiniyon aga pa, may flash report ng patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action na, Fred. Subong ang patrol ari diri sa area sang East Home 6, barangay Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod. Wala lang madugay action plan na pull out na ang mga kapulisan sa police station number 6. Dala ang bangkay sang isa ka lalaki na sapuan diri sa Gwa mismo along the road sa Gwa sang opisina sang East Home sa 6 action na, Fred. Actionan palapitining dugo. Bikay diri action ang panansalakyan ta aksyonan diri action na, Fred, nga ginasugaan subon sa aton sini nga patrol. Amo na ni ang galapta nga dugo sang isa ka lalaki. Wala pa makilala nga lalaki action, Fred, nga nasa puan diri sa alagyan along the road mismo sang East Home 6. No? Amo ni action, Fred, ang alagyan kung magapadulong ikaw sa area sang Handumanan bala, action, Fred. Action, Alvin. Yes, sir. Magkara pa. Ang bangkay action, Fred, subong sini wala na diri pero amon nagapabili na lamang ang dugo sang siningge wala makilala pang lalaki action, Fred, nga ginadala sa isa ka funeraria. Ipalapit-lapit mo jutay action na para makita. So action na, Fred, no? Sang nasulingtan na kay may kagabi na dumdum mo kagabi nga isa ka lalaki man ang ginabdak. 33 anyo sa area sang Gatuslaw Barangay 3 diri sa syudad sang Bacolod, action na, Fred, nga inisya ang ginabdak, no? Sang mga duha ka wala makilala mga kalalakinhan. So amo ni ang isa sa mga posible nga ginadudahan sa diin sa aton sining Facebook live action na, Fred, nga ari mismo ang nagapabilin ang dugo, no, sang isa ka tinuga sang Action, Alvin. actually sugatan naton kagina. Yes, sir. Siguruha gid ha? Siguruha. Kag Yes, Action, kundiin ining bangkay subong
abi dito ka agod siguro naton nga ang report amo gid ini siya. Yes. Yes, sir, no? Yes, Action Fred, no? I-try ta Action Fred nga maka-istorya man ang driver. Rather, ang isa diri sa mga gwardya sa East Homes 6, no? Basin may mga inihal kitang information nga makuha kung aabi na kita dari o kung sakwan, paano nila nasakwan ang ining bangkay, no? Sang isa ka lalaki. Actually, Action Fred kasugata tagid. Kasi pagpati natin basin lang may nabilin pa o kung natapos na posible ang investigasyon sang scene of the crime operatives because we have the initial mga alas dos na sukwan ang ining bangkay, no? Sir, sinong available ari diri? Si Sir, mayong aga sa Action Radio Bacolod. Sa Action Radio, Sir. Sir, mga nanong oras na sukwan ng bangkay, Sir? Lalaki o babae? Lalaki. Sir. Oo. Ikaw nakasapo mismo, Sir? Oo, agin tatuan ko di isang motor nga hubog nga naginahinay sa. Yun pala, tayo sa akong kung may tao da. Kaya mo to pag suga ko, patay na gano'n ng dugo ya. Mo to nagtawag ko sa mga upod ko nga updangon nila kahit tara matawag akong baka 7. So ano mga nanong oras ka sir ginpuka o rather ginkantuan diri sang isa ka tawo nga para pabaloon ka nga may bangkay sang mga 125, 130 na sir dira na sir. Action Alvin, Yes, Action Fred. pamangkuta siya kung may nakita siya nga agi sa paglutang buno o anuman nga bagay. Sir, may nakitaan ka sir nga agi sang pagbuno o pagluluthang ano man nga bagay dito sa Gintiro sir. Agentiro sir. Apat lima ka lupok. Ano batian mo? Ang lupok pati ang isa apat ang lima ka lupok. So bali gintiro so bali ginpalapitan mo man sir ang ganyan victim. Sang nakita namon ginpalapitan gid namon na nangilagtaw kung kubog lang ako ano si paglantaw namon yung mga basiyo sang bala kag yaulo ga duga Gaduga gid ang yesin nga ulo. So may posible may pilas na tugas ang pagtiro sa ulo. sir. Oo, di pagid sir ang nakitaan mo. Ang mga nakita mo sir ng yang sa ulo ilang natiro. Sir, ini nga lalaki ni sir more or less sa pagbulubanta mo pilang edad? Mga 30 plus 30 40 dira. 30 40 dira. So 40. Anong suksok sila nga bayo sir? T-shirt nga itom kag short nga checkered. Itom Nga checkered nga Dupras nga type nga short to. ang short niya. Okay. And then sir, anong plastada sir? Mga anong plastada sang bangkay di dingsin ga atubang abi o Ang iyang ulo diri katubang pandumanan. pahandumanan. Ang iyang tiil pamansilingan. Pamansilingan. So, anong nga exact nga lugar gali diri sir? Mansilingan is Tom 6 sir. Ang street niya sa Guan sini. Mansilingan gid no. Kabugwaso na din no. Kabugwason pa. Kabugwason. Action Alvin, pamangkuta Yes, siya dira na nagali ng kapulisan. na sir, mga din na nagalin ang mga kapulisan. Pre na siya nagaling. So, ang bangkay din dala. Sa Puninaria, bate ko to, Lourdes man to. So, dito na nagpadulong man Ato na to, sir. kapulisan. Ba, siguro sa tapos naman din nila, suko. Nasuko na nila, na naman nila. So, at least pinakabala, may mga initial. Nakita na mo Action Alvin. ang nakita na mga basiyo, 4 ka basiyo. Yes, sir. Action Alvin, ano nga presinto sa kapulisan? Isa idalom ni sa Action Press sa Police Station number 7. So number 7 di nga lugar na. Sa Mansilingan Action Press. Oho, palihog agi dito kita mamangkot kung sino ang nagpadulong dito para masiguro naton basi may ngalan na kita nga makuha. Yes, sir. No, ano gani pangalan ta gani, sir? SG Julie Porques. Julie Cortez. Porques. Fortes, si security guard Julie Fortes Action Plan, no? Sa East Homes 6. Sa idalom ka sa nga security agency, sir? SBSA, sir. St. Blaise Security Agency. St. Blaise. St. Blaise Security Agency. Sir, thank you, sir, no? So, amuling sitwasyon diri Action Fred, no? Sa area sang East Home 6 o kung sa may guwa mismo, no? Sang East Home 6 din sulod diri sa kay security guard nga nakabati ni siya sa mga 5 man ka lupok sa angot diri sa natabo, no? Nga
bahin sa pagkasapos ang bangkay sang isa ka lalaki. Dugang mga impormasyon, Action Fred, base makabalik man kita dugay-dugay as to sa investigation na mismo sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 6. So, rekta rather station number 7. So, rekta diri sa area sang Mansilingan, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01. Ipasiguro talang base kon may identity na, kilala na ang natumba sining kaagahon. Apang klaro nga may mga basiyo sang armas. 5 kalupok ang nabatian sang security guard. Amo inang nangin kabangdanan posible sa pagdala sining biktima sa isa ka punerarya diri sa syudad sa Bacolod. Ang pagbalik sa patrol karon dugay-dugay, posible may ara na kita dugang nga detalye angot sining paglutang sang isa naman naton ka-auto dire sa syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Sa aton mga kauturan, ang libre nga medical check-up bala kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 karon tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal kamo sa ila produkto. Sa Life Extension Clinic, ang produkto naghalin pa sa Amerika. Kag ining vitamin hormone, ginarekomendar gid sa mga medical doctor. Basta gani rekomendado sa mga medical doctor, ang buot silingon, maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kag kaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHS. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. City na, pasudlon tag report anay sa Kapitolyo, Negros Occidental Artists Judges Association, nakigsapol kay Gobernador Lacson sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Action Marlon Dinubia. Action Marlon, please go ahead. Nakigistorya ko nakigsapol sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang mga miyembro sa Negros Occidental RTC Judges Association sa papangunasang ila acting president nga si Judge Daina Dal Chongson Trosio. Ini ang ginapatigayon sa Governor's Office sa Kapitolyo Provincial kahapon. Tuyo sang sining grupo parang ipakilala ang bag-ong RTC judges nga ginapoint damlag lang ni Presidente Rodrigo Duterte nagaligad nga bulan sang Nobyembre. Sila amo Sanday Judge Leonardo Facultad Jr. sang RTC Branch 69 sunod sa Silay, Judge Jovi Dioso, RTC Branch 49 Bacolod City, Judge Marites Gumahin, RTC Branch 51 Bacolod City, Judge So Lin Holingdan, RTC Branch 53, Judge Arvil Delgado, RTC Branch 57, San Carlos City, kaga Judge Mary Jennifer Protasio Arches, RTC Branch 75, Syudad sang Bago. Nagkordesiman kahapon sa Kapitolyo, sanday 403rd Infantry Brigade, 4th ID Commander Brigadier General Eric Gavinoya, upod si Colonel Inocencio Pasaporte, sang 303rd Brigade Commander. Sila nagpalayag sang lubos nga pagsuporta sa Peace and Order Program sang gobyerno provincial. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Action Marlo Hiroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Nakabakal na kamuabon 100% natural. Puro-puro kagini makahalit sa panit habon, wala sa ginsimpon nga chemical, amo ining Santon Plus Herba nga habon. Puno ini sang whitening formula, batok sa mga dark spot. Santon Plus Herba nga habon, epektibo ini pangpaputi sa panit, ilok, tuhod, kag siko. Santon Plus Herbal Soap, Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 37-38. Una nga bula resulta 37 kag 38. Second draw kadua nga bula 15-37. Ikadua nga bula resulta 15 kag 37. Third draw katatlo nga bula 25-20. Ikatatlo nga bula resulta 25 kag 20. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na.
gamay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa aton sini nga mga mangunguma, Aryo, kinalanda ko ang aton produksyon para nga mabawi-bawi naton kung barato giman ang baklanay sa gumay. So gamit kamo unique complete fertilizer. Pinasahi ini nga abuno, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. DP garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap ninyo sa 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya. Sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta sini dako ang inyo produksyon. Gusto nyo pagbago kag pagtinad nga pagpanguma, magbago na gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makikangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na balikantang patrol. Follow-up sa report kay na upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, subog sini nagpatigayan karon no sang meeting for the meantime ang hepe sang police station number 7 si Police Major Carmelo Nermal kagang iyang sanggang iya sining investigador nga si Police Staff Sergeant Jesar Nepupan amani ang duty investigator nga after the reaction pad nga pag nagpatigayon man sang ocular investigation bahin man sining unang agin report no sunod kita action of Fred kay available na si Police Major Carmelo Nermal no ang hepe sang police station number 7 action Fred no i-try ta si Cesar subong sa Action Radio Bacolod saan was the latest sang sining natabo may wagas na no like the Action Fred lang may waga no Morning. Sang Bacolod nga naka kamating itinyo sa buong programa. Actually, ang natabo ni kagabi, no, nga mga pasado alas 12 may suno sa guard, ha? Actually, ang incident na report sa amon is more or less mga pasado na launa. No? May nanawag diri sa ato, no, guard sa East Homes 6, no? May nadipublihan sila may tao nga nagahapa sa tubangan sang East Home 6 no sa gate na tubangan sang gate nila. So nagtawag sila sa station dito happen nga ang aton patrol ara managa inspection sa mga guards dira sa may East Home 3 4. So timingan nga ara ang aton nga patrol gintawag na lang sa ang aton sang security guard ang aton patrol nga naga patrol personnel nga naga-duty. So, suno sa guard, no, nga mga pasado alas 12, may nabatian siya nga lupok, no, daw 5 ka lupok, no, lupok sa armas. So, pag-liso niya kuno, natanaw niya daw may salakyan nga nagsiga ang buli niya blang, ang tinglight niya nagsiga sa buli, naglakat. So, why niya man makilawa, di niya man ma-identify, di niya man ma-determine kung ano nga salakyan. Basta salakyan lang kuno, kaya kadulong, medyo dulong-dulong ang lugar.
So pag obserbar niya to, ginawa niya man gidman, kiti daw medyo nadlok man sa mo, kiti may lumpok mo sa batian. So ulat-ulat na sa kung ano paginabing mga daso niya nga maobserbahan. Sa huli, mga pasado mga nakalampas na launa, may isa ka mga nagsakay sa motor nga daw nakainom daso nag-iisi, daso nagkanto siya nga, naglabay siya nga sa may guardhouse, sa may front sang istom, naglabay kag nagnaog sa motor nga nagkanto siya. Kag nangayo sang bulig sila niya, guard, may ara mo nga tao nga nagigda sa may gilid sang kalsada. Diya ba si ubog? So sige, daging kantuan niya, upod sa tao na, so hapin nga nakita niya to nga may dugo, dugo ng tao. Tapos daw may higot, may tape ang iyang bakbak, ang iyang kamot. So mo to yung sige na nanawag sa saton. Yung kantuan ta, again, nanawag, ito hapin nga araman ang guard, araman ang aton mga patroller, mo to again secure tang area, kagitawagan nato sa suko. So pag-abot sa suko, again, kanda kanila sang investigation. So, ang na-recover sa tao, so ang tao may pilas, no? May pilas sa ulo. Gunshot wound sa ulo, manag-exit sa yagtang. Kag may na-recover silang deform fire cartridge sa isa. 4 ka, 5 ka empty shell sang tambalan kung ano yung armas, no? So yun, may nara sila na sa sulod sang sa may nakuha silang 2 ka hit shells, no? Suspected siya po. Sa position na nakuha sa biktima na. Sir, ano ang kastada sa paglalataw mo, sir? Anong pila ang igo niya sa iya nga ulo? So, hindi ta ma-determine kung pila ka igo, no? Hindi ta ma-determine kung pila ka igo ang iya sa ulo, kaya tito grouping tong igo, ang lapos niya sa agtang. Action Alvin, Yes, action, Fred. paliw gabi pa mangkot ba siya kilala na? Sir, may identity din ang victim. As of now, wala gid kita sa identity nga nakuha siya, no? Way man sa way man sa ID, way gid kita sa identity nga makuha siya. Pero ang suksok nga bayo, sir, for official at least para mga ma-identify sa pamilya nera. So for my pa, no? Sige. But anyway, sir, ang paglantaw mo, sir, ang motive nga na gintiro, indotang ang ending nga victim. Sa na-recover siya sa mga suko team, no? Na-recover siya, may suspected siya po sa. So nagyalawas to, buta do may mga tattoo, no? Sa tubangan do sa likod, sa tiil, no? Siguro base kung yung mga previous niya siyang mga kaso, amo pa lang ang subong ginapadayon ta pag-investigar para nga ma-identify ta, kag ma-determine ta ang motive sang ining insidente. Ang ining bangkay sang isa ka lalaki, pila ang edad niya as estimate? Siguro ang lalaki ni sa ang edad niya siguro mga early 30 siguro. Early 30s. So, 30s more or less, mga harap isa sa mga 30. Action Alvin. Yes, Action Fred. Okay. Kung wala pa man makilala, balikon na kanugay-dugay, pasalamatan tayo si Sir sa iya sini kompleto nga detalye. Yes, Action Fred. No, sir, si Police Major Carmelo Nermal, sir. Thank you, good sir. No? Buhay ka. Thank you, good sir. Action Fred. No? Si Police Major Carmelo Nermal, Action Fred. Basta makakuha man kita karon sa dugang pagid nga mga detalye in relation to reaction Fred, no? Sa natabo abi nga pag kasapo abi sang bangkay. Action Alvin. Isa ka lalaki. Action Alvin. Yes, sir. Last portion karon siguro basi makuha ta ng ngalan. Yes sir, no. Kay makanto man kita dito sa lugar sa isa ka funeraria base ma-identify o kung nagpadulong man Action Fred, no, ang pamilya sang sining biktima para ma-identify base may mga himata man sila abi nga nadula kag ginapangita man Action Fred, no. At least sa Miguel Missionar Kagina ara sa isa ka funeraria o sa funeraria Lourdes
diin dito action pad no, na butang ang o kontemporaryo nga ginaya ang bangkay sang isa ka lalaki again aral sa late 30s niya no. Okay na. So rekta direction Fred sa station number 7 with action na ni Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action, Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:26 bantayan karon posible basi makuha tanangalan sa katapusan nga porsyon sang aton sini nga programa. Action Radio Philippine Standard Time las 5:27 na medyo hindi mayong kagahon subong. Kape-kape kamo anay. Dr. Alfred's Green Coffee para maundan ang aton sulok-sulok ka. Maluod aga pa, dugo ng ato ginahambalan. Timay ni kay hindi ini makapasulab sa inyo tiyan ang Dr. Alfred's Green Coffee kag pwede sa mga tigulang, kabataan kag ginikanan. Hindi ka mo magkabalaka. Ang Dr. Alfred's Green Coffee non-acidic, non-addictive nga kape. Pwede gid no sa mga estudyante para mag-abre ang ila memorya. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cherson Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time las 5:28 na resulta sang luto pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita,
balita. Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Santon Plus Herbal Oil. Balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga erba. Timing gini sa matugnaw nga panahon, bakal kamo Santon Plus Herbal Oil ibanyos para sa palamuypoy sang aton kalutalutahan, butod yan sa kabataan, sakit yan, sakit puson sa mga kababainan, epektibo ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagginanglan kag emergency inyo gid ini. Mapuslan ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto una kita 655 ang jackpot 29 milyones 29 million kombinasyon in any order 53 31 44 40 52 55 resulta sang 655 53 31 44 40 52 kag 55 sa ilo kita 645 ang jackpot 12 milyones, 12 million. Kombinasyon in any order, 10, 31, 30, 41, 1, 36. Resulta sang 645, 10, 31, 30, 41, 1 kag 36. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units.
This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Standard Time, las 5:38 na, Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa lawas. Goiter ka man, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Tunawon inasang Santon Plus Herbal Capsule. So kung may bukol nga magtubo sa lawas, hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina. Tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabaskog pagin ko ng Santon Plus Herbal Capsule, ikombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusugan yan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Diri kita. City Hall Balita, single-use plastic ginadumili sa eskwelahan sa siyudad sa Bacolod. Balita City Hall. Detalyo po Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong nag-action, Fred, ginadilian na ang pagpasulod sang single-use plastika sa mga pampubliko nga bulutuan sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Sales nga sadtong Lunes nga adlaw Enero 20 ginlansara sa Department of Education o DepEd Bacolod ang zero single-use plastic sa mga eskwelahan sa syudad. Ginpathag ni Sales Action, Fred, nga kutob sa may mga dalang single-use plastika wala ini ginapahanugutan nga mapasulod sa compound sa buluthuan. Rason Nation, Fred, ginagpanugyan si Sales sa mga ginikanan nga padalaan ang ila sini mga kabataan sang utensils kag reusable nga mga pinggana sa tuyo nga maghagan-hagan ang problema sa basura. So sang Monday actually nag-launch kami sang zero single-use plastic in schools. Pag kung may ara mo na, ipabalik gina sa kung siyong gadala. Ang so, nakita natin sa kung ang schools nga nakatuan ko, na may kayo limpyo gidman, no? Nabatian si Bacolod School Superintendent Gladys Sales. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bangod madamo inisang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na.
Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya ang magapabakod sa inyo lawas, inyo sini nga kalawasan bla ni matugnaw, init, sige-sige, gulpi lang makambyong klima, di balatian, trangkaso, ubo, sipon, hilanat, allergic, kag iban pa. Kundi mabakod ang immune system, kundi mabakod ang lawas, tapik ang balatian. Gamit kita, Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang kapabakod sa aton lawas, batok sa pamalatian. Mas mabakod pagid. Kung ang Mighty C, ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Wala ni gabulag ang duwa, gaopod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Babalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action
Firing line. Action. Firing line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action reports. First portion. Action reports. Second portion. Action Balitang Bayan. Numero 1. Action Balitang Bayan. Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Buling. Action reports afternoon edition. Action reports afternoon edition. Action Balita evening edition. Action firing line. Action firing line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Diri kita ho. Baliros kuno maghatag 200,000 sa sinuman sa 5 nga gindakop sa buy-bust operation nga makatudlo sa ginapanaguan sang leader sang Divinagracia Drug Group nga si Michael. Aber, detalye sini upol ki Aksyon An, Dipensor. Aksyon An, please go ahead. Mayong action Fred, ginhangkat ni Negros Occidental Police Provincial Office Colonel Romeo Valeros ang 5 ka mga nagkaladagman sa drug by bust operation sa syudad sang Talisay nga itudlo kundiin si Michael Divinagracia. Ini ang ginakilala bilang leader sang Divinagracia Drug Group sa Northern Negros Occidental. Action Fred. Sunod diri kay Valeros, hatagan niya sang 200,000 pesos ang sinuman sa 5 nga makatudlo sa ginatiniran o kung ginahamtangan sa karon ni Michael apang sa pihak sang padya ginpahayag lamang sa mga nagkaladakpan
nga wala sila sa ihibalo kundiin nagapanago ang ila ginakuhaan. Dugang Padre Action Fred, ginako man sa mga nagkaladagpan sa Caballeros nga ginahimo sila nga budigahan sang droga kag sila man mismo ang nagapanagtag or nagabahin-bahin abi sa nga nakuha nilang dako nga volume sang droga sa iban pa nila nga mga miyembro. Una Action Fred, kapin sa 3.5 milyones pesos ang nagkompiskar sa 5 ka mga nagkaladagpan nga ginkilala sa ila nanday Maria Del Mar Paruhinog, 22 anyos, kag Juana Luzabia, 20 anyos. Ang duha nga ini amo ang subject sa operation kag kalakip man sa ilang nadakpan amo ya sanday Romel Ferrer, 25 anyos, Jason Paruhinog, 19 anyos, kag Humark Orquia, 27 anyos. Ang 5 tanan tumandok sa barangay Mamulak sa syudad Iasang, Talisay. Samtang ginpasalamatan naman ni Baleros ang bulig kag koordinasyon sa mga opisyal sa barangay nga moya ang naghatag para sa kadalagan or para sa madinalag-on nga operasyon sang kapulisan. Bibigyan ko kayo ng 200,000. Ituro niyo si Michael. Bukas na bukas din meron kayo 200,000. Ha? Hindi mo alam. Ikaw hindi mo rin alam. Eh paano kayo nakapunta sa kanya? Po kami kasama. Nagko-contact sa kanya. Ini ang balita. Una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, diri kita. Lalaki ginpriso sa custodial facility sang Sagay, PNP, matapos makuhaan sang armas lutang. Detalye, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, priso sa prisuano, isa ka hubog sa inimakuhaan sang armas lutang sa may sitio toong Barangay Vito, Syudad sang Sagay, tinalikdan nga gabi.
Ang suspetsado ginkilala sa kay Eddie Kumawas, 45 anyos, nagapuyo sa uman nga lugar. Si Kumawas Action Fred nadakpan sang maneuver platoon sang Philippine Army nga nagabitbit sang armas kag nagatuga ini sang iskandalo samtang nagapatigayon sang kapistahan ang ila sining barangay. Nakuha siya nga poder isa ka homemade 38 revolver, lakip ng 5 ka mga wala pa nakalupok nga bala. Wala sang may presentar nga lisensya sang armas ining suspitsado ti karon ara sa nagapahimunong sa sulod sang custodial facility sang Sagay PNP. Ilang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Padayong action. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.